Simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 to Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nga nadula siya sa hinali. Pila ka bisis ko siya nga ginpangita. Apag napaslawan ako. Sino ayan siya? Ang mayo pa. Mamangkot ako sa gwa. Basi pa lang kung may nakakilala siya. Basi kung paryente siya sa mga pari. O hindi gani, kabulig siya sa balay nga bato. Apang wala sa may nakasugid sa akon. Hinali lang nagdibog ang ulo ko. Sino siya?
Victor, ikaw gali? O, Chay Araceli. Mayong aga lang. Maayong aga man Sa diin ka bala naghalin? Kaagahon pa lang ini Dito sa balay nga bato. Ano? Nag-ano ka dito? Wala lang. Kwan, naglakat-lakat ako halin diri pakato dito sa balay nga bato. Kag pag-abot ko dito, naglakat naman ako pabalik diri. Kwan, nag-ehersisyo ako, Chay. Amo bala? Sige, Chay. Mauna lang ko si mo Sige. Nagbutig ako kay Chay Araceli. Bastang naibalaan ko lang nga malipayon ako kung kaupod siya. Diyos ko. Gusto ko gid kung tani siya nga makilala. Itugot man, Diyos ko. Kung pananglit, nga ari man lang siya diri sa palibot. Kung tani, makita ay kami liwat. Ari naman. Nagkapabili naman sa kaisipan ko ang katapusan nga tinaga ni Victor sa iya diary. Ang tunog sang kampana. Abatian ko naman. Kung tani, makita ay kami liwat. Kung tani, makita ay kami liwat. Ari naman. Negatiyog naman ang palibot. Kaginahanglan ko naman nga piyo mo ng akon mga mata. Kag sa akon pagmuklat. Gusto ko nga ato naman ako sa kamalig. Ari matod ako sa kamalig. Kagsubong, bukas ng bintana. Kadagasunod ang silak sang adlaw duri sa nahamtangan ko. Kag makita ko mga yabok, nagalinupad sa palibot. Pinabatian ako ng mga tingog. Kag hindi ko matagan kung anong ginahambal nila. Apa na kaibalo ako. Nga ari sila. Diri sila makanto sa nahamtangan ko. Uy! Hala! Wala sila nagdiretso sa akon. Sa baylo. Nagbuwa sila sa kamalig. Ay, salamat. Naglakat sila. Tugod na hadlok ako sa mahimo nga matabo. Kung makita nila ako diri. Gusto ko kung tani nga magwa diri. Kamang lakat-lakat sa gwa. Apang hindi ko mahimo. Tungod sining ginasuksok ko. Lain ini sa nakita ko. Kag ginasuksok sa mga babae diri. Kag sigurado ngod akong ay skandalo. Kung magwa ako. Nga amo sining ginasuksok ko. Naga-shorts ako. Kag naga-crop top pa nga blouse. Husto? Ang aparador nga panaguan ko kaina. Tilawan ko abi nga buksan ina. Basi kung may makita ako dira, nga pwede ko nga masuksok. Ari nga aparador. Buksan ko ini. Hala. Wala gina ko magsala. Madamo ako sa magamit diri. Makuha ko diri ka mag-ilis. Ilisan kong ginasuksok ko nga ini. Ari na, nakatapos na ako ilis.
Kag makita akong kaugalingon ko, diri sa atubang sa dako nga espeho. Nagasuksok ako sang palda nga malaba. Agdason, laba pa ko man ang blouse ko. Dason may manto pa ako sa ulo. Kadagatabo din hasta sa akon abaga. Handa na ako sa pagpasimpalad Manaog na ako diri, kag magkadto sa dalan. Namagbo ako sang dalan ba? Tugod ba damo sa mga kabayo kag kalesa nga dapat kong alikawan? Ani ka bala? Makadto ko sa simbahan Jutay lang tao diri sa sulod ng simbahan. Siguro, tugod bago lang natapos ang misa. Papungko ako sa pulungkuan ngayon niya. Miss, bago ka lang dire? Batang lalaki? Nagpungko siya sa tupad ko. Kung hindi ako magsala, mga 5 o kung ano siya katuig. Oo. Mayo nga galang sa imo, miss. Hi. Doon tingala siya sa gisabat ko sa iya. Sino ngalan mo, miss? Ako si Anya. Anya? Oo. Ikaw, sinong ngalan mo? Taga-diin ka? Sininyo ang ngalan ko? Kabulig ni Padre si nanay ko? Kani, dire ako nag-star? Amo pala. Ba, may babae nga may edad na nalagatindog sa unhan. Kag daw wala niya dan luyagan ang pagsubilano namon sang bata ngayon Ay, hinaya lang tingog mo Dali ka. Dito na lang kita sa gwasang simbahan. May pakilala ako si mo. Dali. Karika. Ay. Ato siya, Hala. Hinali lang nga nagdasig ang pitik sang kasing-kasing ko. Sa makita ko ang lalaki, nagapong ko sa bench sa unhan. Nong Victor! Nagbalikid siya. Dali ka, palapitan natin siya. Ay. Dali na siya. Nong, gindala ko siya dire. Bah. Nagyuwam siya sa akon. Nong, siya ba lang ginasiling mo? Nga nagaysanon nga babaye, nga makatag isang kalipay sa imo? Ninyo, ano ka pala? Ang baba mo, ha? Hala, gintabunan niyang baba ninyo. Nong,
Siya si Manang Anya? Nang Anya? Siya si Manong Victor? Oy, Ginakalipay ko nga makilala ka, Anya. ginakalipay ko man nga makilala ka. Nang? Magpungko ka na diri nang Anya, oh. Ay, Madali lang. Oh, nga anong? Ubahon ko na yung jacket ko. Nong? Anong buhaton mo? Iapin ko diri sa pulungkuan para nga hindi mahigkuan ang palda ni Anya. Sige na. Magpungko ka na, Anya. salamat. Hindi ako mapahamtang Nagasako ang kubak-kubas ang tughan ko. Hindi kami makahibalo ni Victor kung paano suguran ng amon pagsugilanon. Nong Victor? Anong gusto mo nga ipamangkot kay Manang Anya? Kaya ako ang mamangkot para si mo? Ninyo, palihugan ay pamangkot sa iya kung nakapanyaga na siya. Kag kung magpasugot siya nga magdungan sa pagkaon sa akon. Kaya sigurado ako na gusto siya nga makilala ni Che Araceli. Nang? Ay, sorry, Gid. Apang kinahanglan ko na nga maglakat. Hindi anay, Nang. Kung mahimo, magpabilin ka lang dire. Palihog. Oy, makita ko sa iya mga mata ang pagpangabay. Mahimo balaan niya? Ati, sige na lang Ara! Sige na. Mag-una ka na sa balay ninyo. Oo. Kari ka. Kaya ipasyar ko ikaw. Ari kami sa isa ka bahayan sang kumbento sa diin. Madamo sa mga bata. Maginatagan sang rasyon nga pagkaon. Anya, dali ka. Palapitan natin si Che Pasing. Inang nagapanghatag sang rasyon sa mga bata. Ay, dali ka. Che Pasing, magpahuway ka, anay. Kami na lang, anay, diri. Madamo gid nga salamat to, ha? Uy, Ba, ginatulok niya ako. Nga sa natingala. Che Pasing, siya gali si Anya. ginakalipay ko nga makilala ka. Amo man ako, Chay Pasing. Nalipay ako nga nakilala ka. Ay, abaw, sa pagkagwapa man sang bata nga ini. Baw madamo gid nga salamat. Sige na, Chay. Magpungko ka na lang dito, anay, oh. Ate, sige to. Ay, gali Anya. Anad ka pala sa bulaton niya, ni?
Wala ko abi na pinsaran. Nga basi kung nainsulto ko ikaw sa pagdala ko sa imo dire. Aba, okay lang ako. Bay, anong buot mo silingon? Ako kwan, wala ko na insulto Gusto ko gani nga makabulig eh. Abing luwag ay na. Dason, iduhol sa ako ng mga yahong kay sudlan ko sang pagkaon. Magabian sa dagrinyos pagkamati ang batahumong sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang magaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Katrina, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Sanggin tugyan ko sa imo, ang kasing-kasing ko. Is this
goodbye. I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Pila ka mga properties ang nakita ko sa newspaper kaina. Kag pila ka mga balay lang nakatuan ko. May nagustuhan naman ako. Apang, medyo mahal ang presyo. Nami kong tani kas downtown area ini. Duha ka panalgan. Mahimo nga buhaton nga siya pang si Idalom. Kag balay sa ibabaw. Nakuhaan ko naman ini sa Laragway. Ay, kinagutom na ako Ang maayo pa, makaon na ako Pagkatapos, mabalik ako sa ginadayunan ko. Mahimos ako. Para sa amon appointment ni DJ sa hapon. Nalipay ako nga nag-abot ka, Katrina. You're splendid. Thank you. Jutay na lang gani ako nga malate ari na bala sila? Wala pa. Pero ari na sila si hindi madugay. Oh, ari na gani sila, Nakita kong mag-asawa. Ng pulos puti na ang buhok. Kag may upod sila nga bata nga babayi. Oh, Mr. Chang, I'm glad you are finally here. I hope you had a good trip. Oh, yes. As a matter of fact, we did it. And we are looking forward to having a good time. Oh, it's a good thing. Oh, you brought them along? Yeah. DJ. Tama kalipot sang kabuhi kung pulos lang business ang atubangon naton. By the way, siya ang ako asawa, si Helena. Kag ang amon apo, si Lily. Mahimo bala namon makilala ang matahom nga dalaga nga kaupon mo, DJ? Of course. Siya si Katrina. My very close friend. Kag-ari siya diri sa Palawan for some business and relaxation. Katrina, we are very pleased to meet you. Thank you, sir. Ma'am? Kag diing gali ang imo anak, DJ. May diving lesson pa siya sa amo sining oras. Apang ginasiguro ko sa inyo, sir, makita gid ninyo siya. Okay. Kag sa subong, gusto anay namon nga makapauway. Tungod kalawig man sa ngamon biyahe. Kag, of course, malipay kami kung batonon ninyo ang amon pagpangagda buwas sa hapon for some tea. Kamu nga mag-amay. Kag kung okay lang kay Katrina. We would love to. Makasalay ka nga makaabot kami nga mag-amay. And I hope nga mangin okay man para kay Katrina. Kung tani lang.
Kaayo man lang gali sa mag-asawa nga ato, no? Kag nalipay man ako nga gin-invite ka man niya. Kagabay pa nga available ka, buwas? Hindi pa ako sigurado. Pero, tinguhaan ko. Gusto ko mong kutaning up doon si Demi. Napatod ko nga na manamian gid siya sa imo. Wala man siguro sang problema. Sino man abing mangindi sa isa ka free meal? Good. Kay okay magali ang diving lesson mo? Yes, tita. Kag nag-enjoy gid ako. Ay, hala. Oras na gali para sa ginahulat ko nga palagwaon sa TV. Dad, mabiling ko na kamo ni Katrina, ha? Mauna ako sa inyo. Sige, anak. Tita? No worries, Demi. Sige, bye. Pasensya ka na sa anak ko, ha? At least, sa sulod sa nganong kabulan, nahimo na niya ang matchmaking para sa akon. Nahangpan ko, ina. Kagabi mo, nanamian ako sa anak mo. Daw kabuot gid sa iya nga pagkabata. Maayong pagpadako mo sa iya. Kag sigurado, nga ginapabugal mo gid siya. Gusto ka? Ina lang ugaling. Amay lang ang ara sa iya. Amay nga nagapalangga sa iya. Ano bang pangitaon niya, Aber? Ang kompleto nga pamilya. Of course. Ginapangita man niyang presence ng babae sa kabuhi niya. Palangga siya katama sang iayloy. Kag natural lang ang pangitaon niya, ina. Kag masami niya inang ang ginahambal sa akon. Magpati ka. DJ? Ang iba niya nga mga bata, hindi sila gusto nga magpangit-aliwas ang partner ang ilang mga ginikanan. Apang lain si Demi. Kag ikaw, ano kinabatsyag mo ba hindi ra? Personally. Madamo nga mga tinuig ang nakaligad. Sugod sang mapatay nga ako na asawa. Wala natabo nga na-attract ako sa ibang nga babae. Until this trip nga nagtabuay ang banas naton nga duha, Katrina. DJ? Well, hindi ko lang kung tani ma-offend, ha. Gusto ko lang maging honest sa imo. Na-attract gid ako sa imo. You are more than just beautiful. You are unique, vibrant, dynamic, and you make me feel different. You make me feel alive. Kung naara ka sa tupad ko. Hindi ako makaipalo.
kung paano ko ihampal sa iya. Nga amo man sina ang nabatyagan ko kung kaupod ko siya. Hindi ako makakita sang maayong tinaga nga pwede ko ihampal sa iya. Abi mo, dako gid ang akong pagpasalamat nga nangin mag-abyan kita, Katrina. Kagsubong, nahatagan kita sang kahigayunan nga makilalang isa kag isa. Kag napangayawaan ko nga daan sang pasaylo nga kung ipamangkot sa imo. Ano pala, ina? Are you committed at the moment? No. That's great. DJ, kinahanglan ko na nga maglakad. Medyo malayo pang ginadayunan ko eh. And it's getting late. Idulong ko na lang ikaw. Hindi na kinahanglan. No, Katrina. I must insist. Hindi ako mapahantang kung hindi ko sigurado nga safe ka nga makabalik sa ganadayunan mo. Well, okay. I had a wonderful time. Salamat, DJ, ha? The pleasure is mine. Good night, Katrina. Good night. Wala pa siya naglakad. Kagintulog lang niya ako. Daw kasupong pala. Nga gusto pa niya nga mag-good night kiss. Wala siya makahibalo. Gam-amo man inang kinahulat ko. Sweet dreams, Katrina. See you tomorrow. Ano galing plano mo, boss? If you don't mind? Kan. Nagaplano ako nga magkuha sang snorkeling lesson buwas sa aga. Then let's do it. Ha? Makahibalo ako. Nakadumdum ka sang una naton nga pagkita ay? No? Kuna mo, makitay kita sa beach Buwasaga. Mga 7:30. Okay bala sa imo? Wala ka bala sang dapat nga buhaton? Nakahibalo ako nga masako kasubong eh. Tungod kay Mr. Chang. It's okay. Ready naman ang tanan eh. Buwas pa man sa hapon naton sila makita liwat. Kagdako gadang tsimpo naton nga makasugod kita temprano pa buwas. Okay. Sige. Makita kita buwas sa aga. Kay sa lunchtime, may isa ka fashion show sa pihak nga resort nga dapat ko nga kadtuan. Okay. See you tomorrow. Good night. Halong. Salamat, Katrina. Wala ako ginatuyo. Samtang nagkahigda ako dito sa akon kama. Isa lang ang matag sa akon. Hindi lang ako basta lang attracted kay DJ. Hindi ayhan. In love na ako sa iya.
Abi mo? Ikaw ang pinakamatahom nga babae nga una ko nga nakita subong diri sa beach. Ikaw bala mo. Aga mo pa ako nga ginainto. Ay, anay ka ha? Sa din bala ko pwede nga mag-ilis ng pampaligo? Ato dito. Mahulat lang ako diri sa imo. Sige. Ay, o gali. Si Demi. Nagakatulog pa siya sang ginbayaan ko. Karon pa man ang schedule niya eh. Amo bala? Sige ha. Mailis sanay ako. Do you have a feeling of deja vu? Ha? Daw, amo man sining isinas ang una kita nga nakita ay, hindi ba? Oo, nakadumdum ako. Wala mo dali ka. Madamo pa ako sang ipakita sa imo. Sige. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Katrina, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sangkin tugyan ko sa imo ang kasing-kasing ko. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Matuod ba lang ginpanghambal ni Trining? Apang wala man nagabutig atong mga kidnapper? Ginpaidalom sila sa mga pulis sa lie detector. Ay ambot do sa ginaitik ako. Wala sila nagabutig.
Apang nga wala man siyang nahibalaan si Alma. Tungod hindi ko nun niya makita nagkakatabo. Kag amo man ang bata nga si Cameron. Wala man siya kuno sa nakita. Apa nga nakahibalo siya nga ato dito gindala si Alma? Natabuan lang bala matuod ang tanan? Sindong, ginpatawag ako sang maestra di Cameron. Ay nga aman. Si Cameron kuno Sindong, hatagan kuno sang medalya. Ay nga hatagan siya sang medalya? Sa ano nga rason? Bangod sa iya bulig sa anak sang mayor nga ginkidnap pala. Ti pasidunggan kuno si Cameron. Kag ako ang masaka sa iya sa stage para nga magtakod sang medalya niya. Kag amo ka man ikaw ang sawala ni Cameron, kay ako ang sa tuo. Ay ambot Sindong bangod sa aton apo, popular man kaayo kita. Ay! Ihanda ko nang daan ang bayo mo para nga isaka mo sa stage. Ay hindi na. Ikaw na lang. Ay, madamo pa kuya sang ulobrahon sa uma. Nagalagaw nga daan ang mga kanding. Kinanglan nga tipunon ko ina sila tanan. Ambot sa imo Sindong kakiljoy gid bala sa imo ya mo. Pero sige na lang ako na lang ang masabit sang medalya ni Cameron. Nga daan nga nakakontrata na ako sang manugkudak didto mo. Kinahanglan gid ya nga may kudak ako samtang nga nagasaka ako sa stage. Kagdason, kinanglan pagid nga may kudak pagid ako kay Cameron samtang nga nagasabit ako sang medalya niya. Ay ambot daw sa maano na ako sa kalipay Sindong. Ano ina? Nakabati ako sang sininggit kag hinibi. Hindi ako makahangop. Hindi ako makahangop kung nga amo sinang mabatian ko. Kag nagagumon sa akong palambatinan. Nakabati ako sang singgit nga nagapangayo sang tabang. Kag may nagahibi pa. Nga ayan. Ano ang butsilingon sini? Gabi ni kayo? Kag wala sang bulan? Anay ka bala? Manawag ako dito sa balay? Sa bintana na ako magi? Si Lolo kag si Lola? Nagakatulog na? Karon? Sa bintana naman ako magi Babatian ko gihapon ang mga tingog nga nagapangayo sang tabang. Apang, hindi man ako makapadood kundi nga bahin. Kinahanglan ko naman si Django. Django! Ako naman si Django. Ang tinuga nga ang misyon
among magpangapin sa mga ginapigos agod ang katarungan mangibabaw. Ako, si Django, ang tagpangapin sa ginatawag United Universe. Dito, sa bahay nga to. Makadto ako dito. Kag sa kalalangan sang gahom nga ginaangkon ko, makalupad ako pareho sa isa ka vampira. Hey! Arin ako sa tungasang dagat. Kagalindri, makita kong isa ka barko. Ngamat-amat ginagakalunod. Nakaangkon sang diferensya nga nga barko. Kag hindi na masarangan niya kayuhon sa mga marinero. Kagara, nakita kong mga pasahero. Daw sa subay sila nga ginaukay. Ang iban, nagakabit sa dingding. Kang iban naglumpat na sa tubig. Kag sa tion nga hindi ko sila mabuligan. Madamo ang magkalalumos sa ila. Pabutwaon ko ang barko ng ina sa wala pa malunod. Uyatan ko ang punta. Kag pabutwaon, parehos ni. Apang may nakita ako nga isa kagarhom sa isa ka lalaki. Oo! Siyang nagatulod sang barko agad makalambot kita sa takas. Ginbaradero ko ng barko sa higad. Karon, luwas na sila. Nakatakas na sila. Mawala sa may matabo sa ila. Kaghalin dito. Makakita na sila sang pagi. Agod nga makaluwas. Kag makapangayo sang bulig. Karon, mapauli na ako. Nakabot na ako. Cameron! Mustasa! Ari na ako. Karon, masaka ako sa bintana. Kag magtulog liwat. Daw sa mapati na ako, ngang isa ka misteryoso nga lalaki, among may labot sa natabo nga pagkaluwas kay Alma sa mga kidnapper. Bah,
Nakasiling kasi na, Esteban? May isa ka barko kuno nga nalunod kagabi. Samtang padayon ini nga nagakalunod, madamong mga pasahero ang mapatay kung tani. Apang sa maayo nga palad, may isa ka misteryoso nga lalaki ang nagbulig. Agod niya hindi madayon sa pagkalunod ang barko. Madamo nakakita sa iya. Nga ginuyatan niya ang punta sang barko. Kaginpabutwa iniliwat. Pagkatapos, gintulod niya agud nga mabaradiro ini sa takas. Kaghalin dito, nagtakas ang mga pasahero. Kag nag-alabot man ang mga sakayan nga nagbulig sa ila. Kag ang tinuga nga nagbulig sa ila, nadula sang hinali. Kag ang tinuga nga to, pareho man sang ginlaragway sa mga kidnapper. Nagasuksok siya sang pulos maitom. Kag bangod niya madulom, wala sang isa nga nakakilala sa iya. Kag sino ko na siya, Esteban? Wala gani sang may nakahibalo. Bangod na dula siya eh. Apang madamo ang nakakita sa iya. Apang nga hindi siya makilala? Wala ko makahibalo. Apang isa siya kahiro para sa mga tao nga iyagin luwas. Amoy na subong ginhambalan sa mga tao. Kag nagapati man ako, nga siya ang nagluwas kay Alma sa kamot sa mga kidnapper nga to. Apang sino kay Alma? Si Cameron, amo ang nagkuha sa iya sa balay nga ato? Oo. Mahimo ina. Apa nga nakalambot dito si Cameron. Ayhan, may labot ang lalaki nga to. Apang, sa ano nga rason, Esteban? Hindi man gani ako makahibalo eh. Si Alma mismong nagsiling nga wala niya makitang lalaki nga to. Apang ang mga kidnapper lang nakasugid nga ang lalaki nga to parehas ang dagway sa nagluwas ang barko nga to. Tanawab lang yung drawing ko, Cameron, no? Ba? Isa ka lalaki? Nga maito mangimugin drawing? Amo na siya si Django. Si Django? Oo. Amo na siya ginambalan sa mga tao, subong. Tama na siya ka, popular mo. Nagsiling si tatay nga kung magdalagan siya sa pagka-presidente, butuhon siya sa mga tao mo. Ah! Pero, nga negro inangin drawing mo, haw? Di kayo siling nila, maitom siya ko, no? Ang iya bayo, pulos itom. Kagang iya kamot. May nagaputos nga metal nga pulsiras. Kagang iya mataya. Nagakalayo, bala ko no sa sulod. Ay, amo gali? Oo. Apang mambong siya ko nga lalaki. Daw pareho ko no sa ako nang naong niya. Ah! Ay, amo gali? Oo, Cameron. Punta ni, makita man naton siya sa personal, no? Mga amigo, man kita kunta ni siya. Hindi, na siya mga amigo sa aton. Wala niya kita makilala. Oo man. Pero believe ko siya, Cameron, bala? Ako, believe man na siya. Boss, wala man klase kay Sabado. Mamunit na sang isda sa suba. Ate, oo. Mamunit kita sa suba. Sir, permission to enter, sir. Kirayon. Hepe, may isa ka babae nga maluyag makikita si mo, sir. Sino nga babae? Reporter siya, sir. Reporter sa kuno sa isa ka radio station diri, sir. Sige, pasundas siya. Sir, yes, sir. Kung hindi ako magsala,
May interview naman ini sa akon. Parte sa isa ka lalaki nga ginatawag kay Django. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon